nagpaandam naman ang isa ka dental health expert na tuhoy sa lapnagon nga mga do-it-yourself kung DIY nga mga braces. Sa interview sa Buang Radio kay Dr. Hermina Baliesta Gonzalez, isa ka dentist, yagin pahayag nga sara nga magtugas ng impeksyon sa baba sang tawo ang mga DIY braces. Dugang pa sini nga mayaraman sang posibilidad nga magkalakaka sa ngipon sang isa ka tawo nga mayara sing do-it-yourself braces bangod wala ini isang follow-up check-up pareho sa mga lisensyado o kung sa mga dental practitioners. Nagpanugyan ini nga kung tuyo sang isa ka tawo nga makayo ang iyang ngipon, dapat gid nga magpakonsulta sa isa ka lisensyado nga dentista agon mahatagan sang solusyon ang problema sa ngipon. Delikado gid ni siya, no, amo na ang may danger ang DIY braces, no, kay tungod nga nagagamit-gamit sila sang elastic, so please, no, i-avoid nyo. Magpakonsulta gid sa professional dentist, no, and because wala ka mo kahangop sini, no, so pwede ni siya mag-lead sa tooth loss, no, nagakagabot lang ni, nagakahukas lang ang ilang ngipon kay because there is no follow-up, no? So, or sometimes, no, basi magka-cause ng infection and so much pain.